May mga panahon nga ang teksto sa Biblia malisod naton nga hangpon. Apang mga utod hindi kita magproblema. Kaya mga sabat sina ara lang mismo dira sa aton nga balaan nga kasulatan ang Biblia. Isa naman ka kahigayunan mga utod kag mga kabyanan nga ang aton leksyon sa eskwela sa Batika ato naman tunan. Ini ang pagtuon subong, ang semanal nga pagtalakay, pag-review, pagbusisi sa aton leksyon sa sini nga semana. Kaginig nadala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental. Ako si Pastor Tomado inyo masonson nga host. Kag sa siningation ang akon upod ang aton nga dean sa School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College, wala sang iban si Pastor J.C.J. Aragona Jr. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Upod sa tanan man nga nagapadayon sa pagsunod sa nga programa kag matutom gid nagabantay sa tagsa katinion ang pagpanamyaw among ginapaabot sa inyo tanan, Pastor. Yeah, salamat Pastor kag ako nalipay nga ikaw nagbaton sini nga panawagan sa pag-upod sa aton nga pagtuon subong nga semana. Sa hindi pa Pastor kita talakay sang aton leksyon 12 halin sa Hunyo 13 tubtob Hunyo 20 dealing with difficult passages. Aton na naitamyaw ng aton mga kauturan labi na gid dira sa Boracay, si Brother Arlie Villadori and family, Sister Chirian Guerra and family, Elmer Gobaton and family, Cyrus Galia and family, Mark John Villadori and family, ang aton nga mga lay pastors, si Mark, si Janjan, kag si Ralvi Tenori, ang aton mga 1,000 missionaries, Sister Carol and Sister Stephanie, ang aton global outreach nga mga mag-asawa Gerson, Rafael and family, kag labi na gid aton ginatamyaw si Brother Solomon Galia Jr. upod sa iyang asawa Sister Glumili, kag ang mga kabataan si Dodge kag si Siensin. Kag akon man ginatamyaw si Brother Solomon Galia Sr. Kag subong man si Brother Ireneo Bersaba and family dira gihapon sa Boracay. Akon man ginatamyaw si Sister Josefa Berlas sa may Kabangkalan, Sister Hazel and Chippy Martinez dira sa may Walabes Hotel sa Ruas City, Pastor and Mrs. Oliver Isler dira sa Ruas City, Milagison family sa Ilog, Negros Occidental. Mga utod hindi kita malipat, ara gyapon kita sa may Radyo Bandera alas 9 tubtob alas 9:40 kada Biyernes ng gabi. Gani aton ginapasalamatan si Doc Ramiloy, si Sir Eljan Castaño kag si Sir Jen Paul Hineroso. Mabatian man kita sa Hope Radio Southern Mindanao dira sa General Santos City sa FM 95.3. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton. Aton ginapasalamatan nining aton mga kauturan sa likod sining kamera, si Engineer Frederick Linatan, Sir Roel Largado, si Sir Cesar Cosi, si Sir Rodel Vargas, kag si Sir Elberay Tapaya. Ang Dios magapakamayo sa inyo nga mga sakripisyo sa pagpadayon sa pagkapot sining kamera. Okay, Pastor, sa hindi pa kita magbasa sang aton sadsaran nga teksto, ako na nay pangabayon ang tanan sa pagduko sang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigid nga tiyon, Ginoo, nagapalapit kami sa imo.
amon ginatugyan ini nga pagtuon kabay pang ang balaan nga espiritu magadihon sang amon tagsa ka mga panghunahuna kag kasing-kasing sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Aton basahon ang aton teksto sa ikaduhang Pedro 3:15 kag 14. Akon basahon. Kagkabigan ninyo nga ang pagbatas sang aton Ginoo kaluwasan. Gani man ang aton hinigugma nga utod nga si Pablo nagsulat sa inyo suno sa kaalam nga ginhatag sa iya nga nagahambal sinisubong sang ginahimo niya sa tanan niya nga sulat. Maiban nga mga butang sa ila nga maiwat hangpon nga ginapatiko sa mga di maalam kag mga mahuyang sa ilaw kaugalingon nga kalaglagan subong sang ginahimo Manila sa iban nga mga kasulatan. Salamat Pastor Aragon, Doc Aragon sang aton nga teksto karon nga aga. Yes, Pastor Aragon, may mga teksto nga kung kaysa malisod naton hangpon. Apang aton man dumdumon nga wala gid sang tao diri sa babaw sang kalibutan nga magasiling tapos ko na nabasa ang Biblia na hangpan ko na natanan. No, ang kayunik sang Biblia nga kada aga pastor we can bisan ato na nabasahan sa nagligad nalabayan na nato na pero karon pa nato na kuha na apresyar ang iyang madalom-dalom nga kahulugan. So in other words, every morning new insights coming from the Bible and that's what the Bible is unique. Yes, pastor, ano pang imo madugang? Kung buot naton mahangpan gid pastor kag malikawan ang mga sayop kung kaisa nga pag-intindi, Yes. sayop nga paghangop kung kaisa ginakuha lang ang teksto Oo. kag himuan kung ano dira ang ara nga daan sa panghuna-huna nga mga pagtuon. Aton talupang dun nga nagakinahanglan nga dapat man naton pagatunan ini ginatawag naton principles of biblical interpretation. Yes. So, Rules kung ano ang pagtuon sang bala nga kasulatan ginatawag ini pastor nga hermeneutics, yeah. the art of biblical interpretation. So isa ini ka importante man nga talalupang doon agudto sa pagbulig sa aton paghangop sang kabugusan nga teksto. Ano ang buot silingon sini, ano ang kaangtanan sini sa aton sitwasyon kag paano naton mahangpan ini nga hindi lang naton ini siya bugnuton dira sa context kag himuan naton sang aton kaugalingon nga paghangop. And that's correct, Pastor. May ara gid kita nga gina-follow nga mga prinsipyo sa pagtuon sang Biblia. Kag hindi malipod, Pastor, nga may mga panahon nga mabulubudlay gid hangpon ang mga dinalan o kon ang mga teksto. Aton dumdumon mga kauturan nga ang Biblia hindi pareho bala sang hiligaynon nga aton basahon. Sa una may hiligaynon nga magasin nga basahon nato niya hindi na kita kinahanglan pa sang mga dictionary to understand. Pero ang Biblia medyo kung kaisa bulubadlay naton hangpon kay ti aton natunan pastor sa ligad nga mga panahon nga ang author sini ang Dios nga wala sala infinite no hindi iya matungkad ginsulat sa human language. That's why hindi ginaton malikawan nga there are times nga may mga teksto nga kita masugata nga daw medyo mabulubudlay naton hangpon. Pero ang kanami lang pastor kay ti ang Ginoo nagpasalig sang balaan nga espiritu nga kon kita lang sincero sa pagtungkad sini, one day we will be able to understand kung ano ang meaning sini nga teksto. Ari kita pastor sa aton Sunday nga leksyon. Possible reasons for apparent contradiction. Yes, pastor. Ano dira ang nagtalupangdan nimo? Ini nagapahanomdom sa aton pastor sining battle cry sang mga reformers. Ginatawag nila ini nga sola scriptura. Okay. Nga ang Biblia kag ang Biblia lamang gid ang basihanan sang aton nga mga interpretasyon kag may ara pagid isa sini ginatawag naton sola tota scriptura. Kabugusan. Hindi lang kiti may iba niya pastor nga nagapati lang sa New Testament. Ang Old Testament wala na. Yep. Apang ining ginatawag nga tota scriptura kabugusan Old Testament kag New Testament. Yes. Kag subo nga kita pati sa aton pagtuon sa nagligid nga mga semana
nga ang balaan nga kasulatan gin-inspired sang Ginoo, buot silingon nga ini naghisayod nga mayarang paghiusa sa Biblia mismo. And that's correct, yes, Oo, wala Pastor. ini ang Biblia iya nga nagabaingag Gabanggaanay, gabangig gabangig. bangig sa isa kag isa. Yeah. Kag aton talalupang don kun amo sini niyan aton talupang don nga ang balaan nga kasulatan dapat mag-interpretar sang iya kaugalingon. Yep. Nga kung may ara man dira nga mga konflikto nga aton makitaan, hindi kay ang Biblia ang nagkonflikto sa iya kaugalingon, Yeah. kundi ang aton interpretasyon amo ang nagkonflikto. Kay ang Biblia hindi gid mag-conflict sa iyang kaugalingon. Kanami sina pastor sa imo ideya ako na sublion gamay inang imong word nga gabangig. Nga bangigay ang Biblia. Nga ang Old Testament nagasupak sa New Testament. Ang portion sang New Testament ginasupak man sang ang sinulatan ni Pedro o kung sinulatan ni Santiago o kung sinulatan ni Pablo. Kuna muna, Pastor, ang aton nga buhaton, of course, makakita kita nga nagasupak sila. Kanami sa imo nga punto nga, it is the totality of the Bible. Nga, kung aton dulaon nga ini nga teksto, supak sa isa ka teksto, then we will be able to appreciate nga ining mga malisod naton nga hangpon, mahangpan gali naton. It is because of the idea nga the answer of our question from the text is the answer is still in the Bible itself. Yes. Yeah. Anong rason, Pastor, nga ang kung kaisa mabudlay naton hangpon? May ara kon kaisa bangod nga aton na talupangdan pastor nga ang balaan nga kasulatan ginsulat siya sang tawo, ginbugna sang Dios apang tao ang nagsulat sini. Pananglitan kon kaisa may ara nga mga ginatawag naton mga discrepancies, Yep. no? Pananglitan ining discrepancy bala sa translators. Yep. Ang original nga manuscripts ginatawag nga ini siya nga autographs, ginkopya ini, ginkopya sa manugkopya sang nagkopya. So sa kadamo nga nagkopya aton talupang don pastor nga ang nagkopya sini hindi inspired sang Ginoo. Okay. So posible nga may mga sayop nga makomitar sa sini nga mga sitwasyon pananglitan kun aton dira isa ka example no dira sa 1 Kings 4:26 ining nagsiling dira nga ang kabilugan nga ining stall ining suludlan sang kabayo turil. Turel. Ang kabilugan sang turil ni Haring Solomon mayara nga 40,000. Pero kung aton dira basahon sa 1 Chronicles 9:25, 4,000 lang niya, kulang gid kaayo. Dako-dako. So, dako-dako. So, ma-miss mo lang ang isa ka zero, ang 40,000 Nahimong 4. nahimo na nga 4,000. Apang hindi ini nagaguba sang kabugusan sa mensahe sang balaan nga kasulatan. So pananglitan pastor sa tong sang 2016 atong pag Yolanda. Yep. Mayara nga nagsiling nga ang total fatalities 6,000. Iban 6,500. Iban 6,350. Hindi buot silingon kay hindi nakatugma ang ilang number, wala sang Yolandang natabo. Ang Yolanda nahitabo apang bangod sang limitasyon sigurong isa to gutom pa, sigurong isa didto nagaburo ng iyang pananawan sa itong mga number. The message is there. No? Himpit ang mensahe suno sang atong gintunaan sang mga nagliligad ka. Ang matahong pastor nga si Mrs. White nagsiling nga ang Ginoo gid nagpreserbar sang balaan nga kasulatan sa iyang miraculous power nga ma-preserve ang mensahe sang balaan nga kasulatan. Amen. Ang punto mo, Pastor, nga the number during the Yolanda tragedy is not that important. Ang importante dira nga may nahitabo kag may nagkalamatay nga more or less amo na kadamo. The exact number is not really that important anymore. Amo man to sa kabayo
either 4,000 or 40,000 ang punto dira nga si King David may ara May nga kamong turel, kabayo. may mga kabayo. Yeah. Kag ari pagit pastor ang isa man di nga ako natalupangdan nga ang kung sa may apparent contradiction. May mga dogasupak na Muslimo do may nagasupak pareho na sang 40 kag 4,000. It is because pastor nga ang tao finite. Ang nagsulat sining mga Biblia nga ato ni balaan nga 40 o kun more or less 40 ka mga writers, si Moses, si Daniel, si Pablo, so forth and on, nga ini sila mga tawahanon. So limitado ang ilang panahon na ang ahang mensahe halin sa infinite God. Ang ikaduhang nga rason nga wala gid sang isang nga mga monopoly sang knowledge. Ang imo nahibalaan, hindi ko mahibalaan. Ang ako nahibalaan kung kaysa hindi man imo mahibalaan. That's why ang aton gani mga doktor may ara na sila nga mga nang tawag sa mga doktor nga may mga kuan gid sila nga ila gid ya importante ang ila yang gina-practice pareho sang urology, pareho sang specialization na amo na ang ginasiling nga no one is having the monopoly of knowledge. So kag ikatatlo, of course, hindi naton niya matungkad gid siya kung sino ang Ginoo. So that's why kung isa may ara nga possible kag apparent contradiction nga aton may balance sa Biblia. Yes, Pastor Medugang ka. Sakto ina pastor no kag talalupang do naton kag pasalamatan lang gid nga maskin pa nga ini nga mga seeming contradictions kung kaisa makita naton apang wala ini nagaguba sa mensahe sang Ginoo. Yeah. Mga matawag naton ini nga mga minor kag mga insignificant mistakes. Oo nga ara dira sa wala nga kasulatan apang napreserba gid kag wala kita sang dapat ma-confuse sini o natawag naton pangduha-duhaan sang kabugusan kag sa kahimpit sa mensahe nga ginhatag sang Ginoo sa aton. Ang Ginoo nagagiya kag nagapreserbar sining iyang pulong. Yeah. Pastor, may isa ako ka amigo nga nagpresentar sa akon nga ang mga sayop sang Biblia do amo ni kadamol gid nga mga bond paper nga kwan. Sobra ko no 4,000 ka mga sayop sang Biblia. Kag siling ko way na problema. Nga ang Biblia may mga sayop pareho sina. Pero ang punto dira nga ang mensahe sang Ginoo ara gid gyapon niya. Oo. Ni nga nga may mga sayop pabili amo ng sambal niya. Kaysa amo niya ang amo niya nga Quran wala ginising sayop. Na ang siling ko sa iya, and that's correct. Most likely wala ka mo sayop. Pero ako hindi ko magpati nga wala na sayop ang inyong nga Quran kay tao man na ang nagsulat sina. Si Muhammad man na nagsulat sina. Okay. Ini ang Biblia mga tao man nagsulat. So ang tao ya hindi perfecto. But the message coming from the Lord is perfect. So amo na ang uniqueness sa Biblia. Why there are discrepancies in the Bible, minor and other things, it is because it was written by finite writers. Yep. Kag ang Biblia, pastor, hindi siya edited. Hindi siya edited. Ang Quran, edited ini siya. So sa bagay nga ang mga sayop ginkuha, kag ang nabilin, amo nang himpit kag wala siya sang sayop ka ang sa Biblia apang atong talopang dun amo ini ang gindisenyo sang Ginoo iya sa pagsulat sang Biblia. Gintugutan sang Ginoo nga ang human limitations included dira sa Bible. So hindi naton ini pag-questionon nga ang may mga sayop sa Biblia. That's the way kung paano ang Ginoo ginpaagi ang pagsulat sang bala nga kasulatan. Kag hindi ina siling sinulat sang Ginoo kundi sinulat ini sang tao. Yeah. Okay. How to deal with difficulties, Pastor? Okay. Kag hindi pa na ko nihatag at least hindi gid naton malikawan nga may mga malisod gid nga may mga budlay hangpon ng Biblia. Pero ang aton leksyon nag-advise sa aton pastor nga one of the ways in order for us to deal rightly in understanding the Bible is our honesty. Nga
basa kita sa Biblia, pastor, ang atong tuyo iya is all honesty. Hindi kita mangwa sang teksto sa Biblia to support our sinful nature. Okay, basahon ko ni Biblia. May ari diri nga suporta nga pwede ka kapangkirida. Oo. May ari diri nga pwede ka kahimo sang mga pangawat basta kay ang imo tuyo ang pagbulig sa mga imol, ang pagbulig sa mga ina nga pastor, amo na ang isa sang pamaagi nga daw hindi manami. But when you study the Bible with all sincerity, nga you are just trying to dig the truth and nothing but the truth, you will be able to understand. Yes, pastor. Quoting sina imong ginhambal, pastor, ang nagwa sina, ikaw ya, ako ya amo nag-interpret sang Biblia. Biblia. Hindi ang Biblia amo nag-interpret sa iyang Nangita lang kaugalingon. kita witness. Oo. Nga Hindi amo- pala saksi ka o tiara Oo. may saksi ang Biblia. Amo na kung kaisay. Nga, okay, dito ka man upod ka sa akong to, hindi bala nabatian mo nga amo ning ginambal ko na we are just looking for a witness to support our allegation. Ti amo man na aton nga sayop nga pagkadto sa Biblia. Nga kung makita lang kita sang witness sa mga teksto to support our evil intention, makakita kita sa mga teksto. Yes, pastor. Sa aton nga pagtuon, pastor, kita nagatuo sa ning aton ginatawag nga historical grammatical method of interpretation. Buot silingon sini, kita mangin matuod sa context sang Biblia sa teksto mismo, apang aton man ginakonsiderar ang history, ang culture, ang language, ang time, ang setting, sino ang nagsulat sini. Kag ini siya isa ka importante nga talalupang do naton sa pagtuon sang bala nga kasulatan. Ining pananglitan, ano ang aton himuon kung may ara kita nga mga teksto nga mabudlay naton paghangpon. Nahauna, of course, dapat kita gid magaampo. Yep. Bangod nga ang bala nga espiritu amo lang siya gid ang magagiya sa aton. Ikaduha, dapat naton pagkatalupang doon ang translation sa ibang nga Bible kay ti hindi tanan nga mga tao makabasa sang original nga language sang Hebrew ka Greek except sa tong mga nakatuon sini. Apang kun sa aton nga iban nga wala nakatuon sini, ang pagkumparar sa iban nga mga translation sa iban nga versions sang Bible. Ikatatlo, aton basahon ang context. May ara kitang ginatawag immediate context, ining surrounding text mismo. Kung ang mga teksto nga nagapalibot sa sini nga teksto nga nagadala sa aton sang pagpalibog. Ikaduha, ining aton larger text unit, ang mga teksto nga nagapalibot nga nagaunod siya sang chapter. Kag pagkatapos ining aton nga mga larger text units nga amo na ang Bible ang libro mismo, pananglitan libro sang Hari o libro ni Timoteo o kung libro ni Solomon. Kag iban dira nga mga talalopang doon nga amo siya ang magadulong sa aton sa kabug-usan nga pagtan-aw sa nga teksto. Kay kun amo ining aton himuon, pastor, hindi naton mahimo nga butong lang ang teksto dira sa iyang kaugalingon nga lawas kag himo-himuan naton iya sang theology kung anong gusto naton nga among igwa sang teksto, hindi ina sarang mahimo kung amo sina ang aton nga dapat paghimuon. And that's nice, pastor. Kag isa pagid, pastor, nga ako natalupang dan man diri aside sa tong imo nga ginamin nga we will study the immediate, the direct context, so forth and on, nga mga hermeneutical principles. May isa man ako diri nga daw medyo practical ya, pastor. Nga ang tao, pastor, nga makasasala, hindi gid makahangop sing madalom-dalom sang Biblia. That's why ang life of honesty and integrity is one of the main reason nga makahangop kita sang Biblia. We can understand further. Kaya ang mga tao nga nagapakasala, pastor, daw clouded ang ilas na una to understand the spiritual implications sang Biblia. So, it pays to be honest
Oo. Sa aton yang kinabuhi sa aton mismo yang kabuhi, it pays nga daw hindi kita ya pastor bala taman ka makasasala kay ti wala magid himpit nga tao sa babaw sang duta, pero at least aton ginahimo ang aton yang bahin to be honest with God, to be right with God. Okay, so that time we will study the Bible, the Holy Spirit will impress us some more to be more honest and to be more dignified. Kagdako ang silabto naton sa Ginoo, pastor, kung hindi kita honest sa mga pagbadbad sa Yep. iyang pulong. Binutig ina kag ina siya dako gid nga talalupang doon kag Yeah. silabto naton sa atubang sa Yep. Ginoo. Okay. Deal with difficulties humbly. Ari naman di pastor, ang aton pagka mapainumuron, ang aton nga ang isa pa di gani nga ginahambal nga hindi naton dali-dalion. Oh, take time to study the Bible. That's why we've been advised nga read your Bible every day and you will grow and pray every day and you will grow. So, isa diri pastor is that we will not rush in studying the Bible. Let's make time, spend time, and be humble enough to submit to the Holy Spirit. Yes, Pastor. Nadumduman ko, pastor, ang hambal ni Martin Luther, nagsiling siya nga sa aton pagtuon sa Biblia, aton tunan ng Biblia, kaangay kita sa mga manugpakilimos. Manugpakilimos in the sense nga aton nabatyagan ang aton labi kapag kinahanglan sang balaan nga espiritu nga amo lang gid siya magagiya sa aton kag magahatag sang bugos nga paghangop. Yep. Ti kun ang aton pagkadto sa Biblia inang may ara na kita nga daan nga preconceived ideas nga amo ni ang akon paghangop. Oo. Hindi bala kita open-minded, Yeah. no? May mga prejudices na kita nga daan nga amo niyang gusto kong nga patihan. Nyan isa ina kasayop nga pagpalapit sa bala nga kasulatan. Siling padra sa Mateo 5:3, sila nga blessed are the poor in spirit. So, ining ginatawag nga poor in spirit, kung aton gitun-an ining pulungon nga poor, nagahambal siya sa aton sang humbleness. Blessed are those or humble in Yep. spirit. So kung may ara kita nga humbleness, no, humility, hindi kita nagatuon sa Biblia nga may ara nga daan sa aton nga iban nga panghuna-una kundi ginatawag ni pastor bala nga teachable kita, no? Ano ganina, sarang kita nga matun-an. Kay may tao yang Hindi magbaton sang sayop. Ang ako niya, amo niyang gusto ko yan, maskin sala pa na bro, kay natandog ang bugal, maskin sala pa na masiling amo gyapon niya ang sakto. Apang hindi inaamo ang buot silingon sang aton nga pagtuon kag kun amo ining aton attitude, sigurado gid nga sayop ang aton panghuna-huna kag dili magakasinanto suno sa buot gid igapahngop sang teksto sa balaang kasulatan. Kanami sina pastor sa mga punto kay may mga tao nga inang hindi na bala gusto tudluan. Pilosopo. Pilosopo na. Ti ang pagbasa sa Biblia hindi na ya kwaon ang kamaturan kundi suportaran ang ila pagkapilosopo. So the advice mga utod nga we will be teachable, we have a teachable spirit, humble, Open-minded. Open-minded. Kagatong ginasiling nimo nga kung magkadto kita sa Biblia, magtuong kita sa Biblia, daw nagapakilimos kita. Daw nagapangabay, buligi man ang bulag. Ti amo man na, Lord, buligi man abi ako, hindi ko kayo makakita. Kung anugin ang buot silingon sini nga teksto, buligi ko. And of course, pastor, kung magpakiluoy lang kita, wala sang isa nga hindi maghatag sa aton. Ti pareho dira sa mga downtown, kita da sa manugpakilimos. May mga manugpakilimos nga matandugid ang imo yang tagipusoon nga maghatag ikaw bisan gamay lang, at least nakahatag ka. And that's the same spirit nga ang amay naton maghatag sa aton when we approach the Bible with humble spirit kag nagapakiluoy nga buligan nga makakita kita. Makano kita. Okay. Determination and patience. Ano ni pastor ang imunin na talupang dandari? Nadumduman ko, pastor, ang isa bala ka ilustrasyon sang kung anong determination.
Siling niya, ang determination kuno kaangay sang tao nga nagalakat siya sa dalan, padulong sa iyang lalabuton. Kag sa iyang paglakat, gulpi lang ginhulugan sa sang dako nga bukid. Sa tunga niya, kag sang iyang goal. Siling niya, una sa tanan, akon taklason ini nga bukid, akon sakaon ini nga bukid. Siling niya, kung hindi ko masaka ini nga bukid, akon buhuan ini nga bukid. Kung hindi ko mabuhuan ini nga bukid, akon pangitaon kung din ang puntas ini nga bukid. Pero kung hindi ko makita ang puntas ini nga bukid, kaginhimo ko na ang tanan, akon nga mahimo, but of no avail, siling niya. I will walk a distance, kag akong tanawon, ano ang maayo nga butang nga himuon ko sini nga bukid. That's determination. So, pastor, sa pagtuon naton sa balang nga kasulatan, nagakinanglan man ini sang determinasyon kag pagpailob. Yeah. Kaangay bala sa ginhimo sa mga taga-Bereans, no? Ining mga Bereans, mga katawhan dito nga nag-estar sa Berea, presently ang Manesya ang Northern Greece sa Subong. Ang ilang nga pagtuon, pastor, sang balang nga kasulatan, hindi ilang dali-dali. Atong ginsiling nimo kay na nga daw padali lang. Kundi nga ilagid gintanaw, ginkompara ang teksto sa teksto, ilagid gintun-an sang tulid, gininvestigar, gin-examine, gin-criticize sa pag-prove kung bala ang ilang nabatian sa kay Pablo amo gid tuod ang ginsiling sang balang nga kasulatan. So amo na pastor kung kasi nagasiling kita nga hindi ka mo magpati kung anong akon ginahambal. Tun-in ninyo ang bala nga kasulatan kung ang akong ginahambal bala may kamatuoran. Kay kung kay sa sibo. Kay kung kay isa may mga tao nga magpati lang kung ano ginsiling sang pastor o kung sang pare o kung sino man dira nga pangulo sa iglesia, pangula na nagatek time iya sa pagtuon determined to know kung ano gid ang kamatuoran kung amo ginabala ang tuod nga ginhambal, pastor. Yep. Ang kanami lang sa aton, pastor, sa aton Iglesia Adventista, kay we are trying to push, kung ang word nga push sakto na, nga aton gid ginatulod ang aton mga kauturan to read the Bible themselves. Nga sila gid ya mismo amo ang makakita sang kamaturan nga halin sa Biblia. Hindi lang kay sa imong ginhambal nga nakakita sila kamaturan kay ginhambal ini ni pastor, ginhambal ini sang amon nga leader sa amon iglesia. No. That's not the way how we deal our people in knowing the truth. Ginataga naton sila Biblia, ginapabasa naton sa Biblia nga ara gidra. Okay. So, ang isa man di pastor ka punto nga aton nabalan, hindi bala ang common nga maxim, pastor. Mga halambalanon kahulubaton sa mga katawan nga the winner never quits and the quitter never wins. Na ti kung gusto kita nga magtuon gid sa Biblia, let us not quit. Hindi naton untatan ang pagbasa. Kay si Manny Pacquiao madinalagon siya kay wala gid siya gauntat practice, pastor. Almost every day. Nagapabalhas. Okay, that's why nahimo siya nga winner. That's the same thing. We have to have the determination to know the truth. And of course, let's have control. Oo. Ti ang mga gwapo nga mga athletes, pastor, mga atleta, may self-control na sila ya. Wala na sila kapag gusto kung anong ginahimo nila. Abusar kung ano lang ang kanon, no. They are following a diet restriction for them to become winners. Kag ang bala nga kasulatan, pastor, kaangay kuno siya sang isa ka hidden treasure. Ti kun ikaw magkutkot sang tinago nga manggad, anong ginagamit? Kutsara o anong tinidor, hindi pala, hindi gani bakho, hindi niya hapos ang pagdig sang treasure. Kag ini siya isa man katalalupang doon nga it requires patience, it requires determination. Bangod sa tinion nga aton ini makuha, ini nga manggad isa kadako ini nga pagpakamaayo kag kabuganaan sa aton espirituhanon nga pagtuon. So amo ini gin disenyo sang Ginoo nga nagakinanglan kita sang determination para ini sa aton kaayuhan. Kag para sa aton gid nga kabug-usan nga kag isa pagit, pastor, no, before we will go to the last portion aton nga ton pagtuon.
inibala ang butang nga aton gidya gipangabudlayan. Do may value bala pastor, do mahal gidya sa aton. Ang aton nga pagpanguliyag sa aton nga asawa nga aton gidya ginpanguligan sa gusto. Oo, do ka nami. Pero nang nangaluyag ka, way pagani ka panguliyag, nagsabat na. Amo na ginasiling nga easy to get, easy to forget. So that's why, isa man na guru pastor pamagis ang Ginoo nga ginatagaan kita niya gamay sang kabudlayan for us to value sang aton nga pagtuon. Di pareho sa imo pastor, natapos ka na doktor. Okay, doctor of ministry, ako natapos naman. Hindi lang pastor nga ginkuha lang na sa dalan ng aton kurso, hindi ba? We have worked for several years for us to have that kind of degree. And then, amo na pastor nga aton gina-value subong. Ginaano ng value sa Ilonggo, ginapakamahal. Pakali-ali ginaton. Ang akon da subong nga dissertation nga libro, akon ginatipigan pastor because I have worked for that for a number of years, number of months, number of years, hours nga ali-ali na pastor. Though it is not that perfect, but yet we have valued it because we have worked for it so much. Nga we spend sleepless night for us to have that kind of degree. Kaya mo man na pastor sa Biblia. We will value ginatagaan kita sa Ginoo sini nga kabudlayan. Ang atom na nga maestro pastor wala na nagasiling nga mabudlay naton agyan, but ato na magyan because ang gusto sang aton nga mga teachers nga we will be able to learn and to know what is our topic all about. Yes. Yeah, ari kita pastor sa aton nga last sa Thursday. May duwa diri pastor nga ako nakitan sa aton nga pagtuon nga ang aton nga pagtuon is ara lang mismo sa Biblia ang answer sola scriptura kag of course with prayerful spirit. Yes, pastor. Kinanglan ang pag-ampo, pastor, sa bulig sang balang nga espiritu. Bangod ang balang nga espiritu mismo, amo ang nagbugna sini nga sinulat. So siya mismo amo man ang labing kinahanglan naton sa paggiya sa aton agud mahangpan naton ina mga pulong nga ginbugna sang Ginoo sa aton pinaagi sa iya. Kag mga kauturan, sa akong ginambal kay na sa akong opening statement nga may mga malisod, hindi malipod, may mga malisod nga mga teksto sa Biblia, pero ang sabat sina ara lang mismo sa Biblia. We have not to go somewhere to look for the answer sining mga mabudlay nga mga teksto sa Biblia. And of course, the best way in order for us to deal with difficult texts is to pray. Yes, last word, pastor. So ang pulong sang Ginoo iyang ginbugna sa aton agud to nga kita makaangkon sang kabuhing dayon. Aton tunan ini kag pangitaon kaangay sang isa ka bilidhon nga treasure nga ginaaman sa Ginoo para gid sa aton. Yeah, salamat kabay pa mga kauturan nga amo nahatag sa inyo ang mga manami kag mga madalom-dalom nga mga punto do kami gapati ni Dr. Aragon nga wala ginamon mahatag ang tanan, pero what we have shared to you by the help of the Holy Spirit would be enough for us this week sa aton nga pagsimba sa Ginoo. Akon pangabayon si Pastor Aragon sa pagduko sa aton mga ulo. Ang pagdayaw kag pagpasalamat Ginoo ang mga ginahatag sa imo kag ang himaya bangod sa imong gugma nga nagapadayon sa gihapon, kabay nga imong pagpakamaayo samtang kami nagapadayon sa pagtuon sa imong pulong sa among kinabuhi amon maangkon sa ngalan ni Hesus. Amen.